Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luyag ko sa istorya sa inyo subong tawag siya Un Jardin sur le Nil for men and women. Iyan ni siya ni Hermes. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kagtani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mabulak kag maprutas nga pahamot na amo na siya konsimutan. Angay siya sa mainit ka panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have grapefruit, green mango, tomato, kag carrots. May ara siya green mango, gatag si pagkaparat nga hamot. No? For the mid, we have lotus, bulrush, orange, hyacinth, kag peony. Na ang hyacinth gatag siya sing pagkaberde nga hamot. Kag for the base, we have musk, iris, incense, labdanum, kag cinnamon. Ang iris gatag siya pagkapulbos, kag ang incense naman kag cinnamon kahatag pagkakahang. Kabay pa nga namiyan kamo sa nga pahamot, kag kung may iba pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye bye!